alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 31 minutos na ang nakaligad sa oras nga, alas 4 Saga. May nga Pilipinas, may nga Western Visayas, syudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Welcome na sa aton nga paratuntunan, dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, Biyernes kita sa karon nga adlaw banwa pet sa 25 kita sa bulan sang Febrero 2022. EDSA People Power Revolution Anniversary. Sa subong, no? It's EDSA People Power Revolution Anniversary sa aton nga mga kabombo. So, anong mga rekapanguna nga mga balita, no? Ika-36 ka anibersaryo sang EDSA People Power Revolution. Anong inyo sa nga madumduman sa subong yang aga? Ng mga rekapanguna nga mga balita nga aton nga tutukan diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition, no? Subong kamustahon ta dugang, no, ang preparasyon man diri sa syudad sa Bacolod sining EDSA People Power Revolution. Kamusta, no? Especially mga mahimo pati gayunon iyang rally, no, sa subong, no, sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Kag subong man speaking sang EDSA People Power Revolution, hibaloon taman iya mga kabenan kung ano man ang reaksyon sang aton iya nga mga kauturan dugang kag recollection na higdunungod sa EDSA People Power. Kag subong man sa dugang pa nga mga balita local nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga, no? Aton iya nga diskusyonan diri sa aton iya nga palatuntunan sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita local ang parada tubala ni BBM. Sus, hinaboy siya sang flyers ang vice gobernador Timayara man iya sang reaksyon. Gainit na gid, no? Gainit na gid ang kampanyahan ay subong especially sa national ang mga ang mga supporters amo pa ning kinagamo ho. Sige. Kag speaking man sang BBM nga rally tinghambal sang Comelec Bacolod, syempre iway mo gito yan na kontrolar, no? May na-violate gid sa sining ginatawag nga minimum health protocol, no? So mayara gid iya sang nabayular kag subong man sa dugang pa nga mga balita nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga ang aton iya nga diskusyonan diri man sa aton iya nga paratuntunan hibalon naton ining nasapuan bala, no, ang mag-live-in partner, no, sa aton iya nga mga kabombo nga nasapuan patay sa may Sibulan, no? Di syempre may aragid sa reaksyon ang pamilya sini. Ay may kang tanan ni kuno sa illegal nga droga. Sige.
Sige. So, amo ning ato niyang tutukan, ato niyang diskusyonan, no? Subong yang aga samtang kita nagapangaragad. Drigid naman, no? Sa sining ato niyang paratuntunan sa Bombo Report sa first edition. Sa mga nagapangunang mga balita lokal nga tutukan naton kag diskusyonan naton sa subong iya nga aga. Balita pong sudno ng Pilipinas. Padayon ang pagbulig, especially sa mga utod naton nga mga OFWs dito iya makabinan sa Ukraine. Nga amuning makaluluoy sa karon ng Ukraine. No, tungod lang gid ni sa pride sang Russia. No, ang invasion sang Russia. Sige, no, kaga sa dugang pa mga balita pong sudnon ang 2022 presidential debate sang COMELEC, no, pati gayunon sa Marso 19. Siyempre, ang pagbalik, paghanduraw naton sa EDSA People Power Revolution sa ika-36 na katuig. Kag sa mga balita nagikan sa luwasang pungsod, no? Russia nasulod na ang Chernobyl nuclear power plant. Grabe ning ginahimo subong sang Russia. Hindi justifiable kag hindi reasonable, no? Iti si Putin nagdeklarar sang military operation sa Ukraine. Ang kalibutan i-sanction gid ni ang Russia suno sa kay US President Joe Biden. Karamo mga ginapanglawag ang Amerika nga i-sanction ang Russia amo man ang United Kingdom, no? Kag speaking sa United Kingdom sa mga sanctions man nga ipapanaog, no, mangin kag ti subong ho mga nagkalamatay, no, ti sinong daog sinisang gera nga ginahimo ni sang Russia nga ini may daog dalayawon ang Russia. No, maski ano pa nang ila sa nga rason, kung ano man nga pinakapunto sa ilang rason ng warya, ang gera, hindi man imangin sabat. Di bala? Kag speaking sina, no, sining mga sanctions, mangin kaupod nato niya mga kabira ng ato niya nga Bombo International Correspondent, no? Si Sir Ramili Sugon, direkta sa United Kingdom, kag actually, ginapakiangutan nato na isa naton sa mga Bombo Correspondent dito, iya mga kabinan sa may Ukraine, si Ma'am Joy Fernandez Tolentino, alyak sila sa capital city sang Kiev. Kay dito gid ang sentro sang binombahanay, no? So siya upo ding iya nga employer gwa sa Kiev nakadto sa mas safer nga lugar. Grabe, no? Sino ang pinaka-epektado sini, no? Ting mga pumuluyo sang Ukraine makaluluoy. Imagine na bala, no? Sila yang makaluluoy sa sitwasyon subong tungod sining invasion sang Russia. Just because nga, kung ano man ang rason dra ni Putin, ni ginahambal nga, no? Di kung hindi na ya ang Ukraine sa imo, magwa na siya, gusto siya mag-join sa NATO. Di, basulon mo na karon ng Amerika? No? Grabe, no? Di, ma-military, ma-war ka, magirahon mo, or palukpan mo, ma-missile attack ka? Is that justifiable and reasonable? Dahil layawon kas na? Sino subong ang nagasuffer? Amo nang ginahambal gani, no? God saves Ukraine. No? Kaluluoy gid ya subong. Ang pinakamakaluluoy. Ti kun may balatsagon ka, no? May heart ka nga sahi ya sang leader. Ikaw, sudlon mo ang isa ka lugar just because hindi ka kumporme, kagirahon? Makatarungan na, no? Ano na bala? Ina balang, kung mayara ka sang tagipusoon, no? Para ni sa mga tao nga ni, kag hindi lang because ang kaugalingon mo nga interest, girahon mo? Justifiable na sa mata sang tanan kag sa syempre babaw sa Ginoo, no? Grabe dila mo nakitaan, no, kung sino lang do ka, sorry for the word, no, although damo man nagasimpatiya sa Russia, pero do ka terorista bla classic utok bla nga magira ka imo iya, mang mumba ka imo iya. Di kaluluoy gid ni subong Ukraine. Ang mga pumuluyo, ang mga soldado, hindi lang ni sila kita tanan apektado because susgating buok dayon ang presyo sang gasolina. Grabe.
Ti pagabot sa aton sa Pilipinas, subong nga daan, pila Bombo Anthony ang gasolina naton? 66? Oh. Basi maglabot ni isa kagatos kung sige ning ilinaway. So, sino nga apektado? Amo ning way ginapanumdum ni Putin. That is why nga hindi gid kitaya kumporme sa sini. Sa sining iya nga pag-invade sa Ukraine. Whatever it is, nga kung ano nang iya nga rason, nga gaintra ang Amerika, nga amo ni, himuon mo nga lusubon mo kag mamumba ka? Ay grabe. Ka-evil, no? Klase isang paminsaron bala. Sus. Anyway, diskusyonan ta ni Dugang, gaulan subong Bombo Anthony, no? Sa ato niya mga kauturan kag sa ato niya mga kabombo. Kamusta ang ato niya nga sitwasyon, no? We are hoping and we are praying, especially sa mga utod naton nga mga OFWs sa tanan man dira sa Ukraine or OFWs nga nag-alalyak na sa capital city, nanago na, iban upod ang mga employer, iban nagkanto sa embahada, no? Amo na blang ginambal kay isang nagligad to kampante pa sila mo pero ang utok ni Putin hindi siya ya mapaktan. Kita mo, amo na tong hugnat. Again pa withdraw niya to ang pahalin niya na to ang mga taga-Russia to, balik ka mo amo na magira siya mo mamumba siya. Imagine bla. Tanawa nga klase isang paminsaro ng iya. Again ang pinaka bottom line ng listening sa layman ng nato niya nga understanding. Kung maayo ka gidya nga klase leader, ang katuyuan mo, hindi kaya mamumba. Hindi kaya mang atake. No? Imagine na, ikaw mauna palupok, ikaw ang aggressor. Ti subong tanan nga mga kapupakapungsuran, nga papanaog na sanksyon sa imo. And even Russia affected sini, no? Maski ang pagpumubaya sa Ukraine, ti kung mag-collapse ang ekonomiya kung why na damo na sanctions patuman man ng Amerika, patuman ng United Kingdom, anong Russia? No, kaisip si Putin sa mga konsekwensya sini, no? Grabe. Worst. Tamaan ka sakit, no? Although kang baling iban, very biblical na siya. Nga may ara agad sang World War III. Batari kung pwede, tawa walang mapunggan, no? Na balang mga buhi, tas sa kaiblibutan nga peacefully. Nga hindi magpangibabaw ang pride kay tungod hindi mo lang sila yung gusto magbulag sa imo, tungod gusto nila sang Ukraine ma-join sa NATO. Di pasugtan mo by ida kay hindi man na imo sakop. Halin sang una why man na materialize ang agreement nyo, tinga persahon mo gidaw. Nga magpabilin sa imo. Hindi man na may mga bagay bla, no? Hindi man na ang Ukraine hindi man na magbulag sa Russia, mga amo sina kun nanamian, di bla? Grabe. So, galing kayo yung history ng Ukraine, pero kita mo kapamalakpak ng China. Nga ba ng China? Oo, pabor kami sa ginahimo sang Ukraine. Tisa lang ka, linyada ang utok mo, no? And China, ang Taiwan, tidugay-dugay. Labuton niya man, matbati man siya nga, iya man ang Taiwan. Tiyan mo man na, West Philippine Sea, gani. Iya na gid na sang Pilipinas, kwakon pa gani sang China. Di, kung ang bottom line sini, away ni sa tunga sang Amerika, kag sang Russia. Sinong collateral damage? Ang Ukraine. Amo ni sila subong ang nagasuffer. Ang Ukraine. So, amo nang dapat nato insyindihon. Kaya kung insyindihon mo nga, wow, grabe. Paboran mo pa ni nga, gapamumba? Sus na, no? No? Tamaan na gid na. I mean, hindi na gid siya amo, no? Sa aton nga mga kauturan. Subong maulano ng aton niya nga palibot sa siyudad sang Bacolod, chikeron naton sa aton nga mga kabombo, kamustahon naton ang aton niya nga palibot sa siyudad. Maulanon nga tiyempo, maulanon nga panahon. Sa mga kauturan ta, ano ang inyong recollection sa EDSA People Power Revolution during that time? No? EDSA, the People Power Revolution, also EDSA Revolution, o kung aning February Revolution, series ni
sang popular demonstration sa Pilipinas. Mostly gid sa Metro Manila. That is why kung iban mga kauturan ta, halinpas na iliktan ni Adlaw, ginapamangkot sila sa ilang mga recollection, iban tido. Somehow, no, hindi pa gid nila mabatyagan. From February 22 to 25, 1986. Although, isa ang bomboradyo, no, sa nagtingdog. Grabe man nga threat during that time, pero para sa mga pumuluyo, sa mga katawan, padayon nini nga nagadulong sa balita. Kadamo man sa mga stasyon nga ginsaradan, pero ang bombo nagpabilin nga nagatindog. So isang bombo, sang saksi, no? Agud mabatsyagan kung ano ang balatsagon sa mga pumuluyo during that time. Ang opresyon man nga ginatawag. Pero padayon kita nga nagawaragwag. So, February 25 today, ang EDSA People Power Anniversary. So, anong mga pagpanghanda man naton nga pati gayon Andrea sa may syudad sa Bacolod? Kahit for sure, mayara na sang hindi mo mapunggan, mga rally. And, kamustahon ta man duga nga reaksyon sa mga kauturan ta. Sining paghanduraw naton nga subong adlaw sang EDSA People Power Revolution. 46 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 saga. So, kamusta? Kamusta sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo? Chikero naton ang ato niya nga sitwasyon. Palibot sa syudad sa Bacolod. Chikero naton na una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Gracelyn Lubaton. Chikero naton si Bombo Grace sa piya ka linya. Bombo Grace! Good morning! Please go ahead. Mama Ann, good morning. Live kita subong sa northbound Ceres Terminal. Kag ang ulan, bomboan, medyo madamol gid, no? Kag nabasakit kita sa likod. So, kaaga pa, no? Yes, bomboan. Bal ko, kusog ang ulan. Yes, bomboan. Nabasa kita. so ginakabig man nato nga grasya kay pila man kaadlaw bomboan nga naga-init, no? Nagatigti ang init. So, mayo man nga wala sa aton sini nga tiyempo mamuan kag bisan mamuan nagaulan no aton sining mga kauturan ang bugtaw gid no sa kaagahon para nga magpangita sang ila sining nga kinawala jud lakat ng mga drivers no diri sa terminal, mga jeepney drivers tricycle drivers, ang mga pasahero sige lang sa Japon sa pagbugtaw agahon no sa oras sang kaagahon para nga magbanat man sang mga boto o ano sang tulan kay kinanglan gid nga mag-iho kita kay subong manamo kita sang mga ginatubang nga mga pagtilaw boboan. So keep on fighting boboan kag bisan kabudlayan kita ti mag-smile lang kita boboan sa dagang tanan. So subong boboan aton nga i-greet no itong mga kauturan subong gina-commemorar ta no ang EDSA People Power Revolution no way back 1986. So ika-36 anyos na nga anibersaryo sa sining revolution mamuan sa pungsod Pilipinas. So nadumduman ta nga ang mga katawhan nga nagpanguna diri no mga Pilipino nga mga katawhan mamuan no millions ng Pilipinos nga padulong dito sa EDSA no para nga ipakita ang power ta no bilang isa ka Pilipino or mga bilang mga Pilipino nga manindog sa aton sini kinamatarong no pag amuna nagresulta man sa success bubuan nga nahilway kita sa tawag nga dictatorship wala akong dictatorial or pag dumala bala nga indi amo no sa aton sini nga pungsod bubuan. So subong ti bubuan ko antas ang mga reaksyon no apela naton ka mga kauturan especially mga drivers ta sa pag-reflect man no sa natabo ba lang EDSA People Power Revolution. So bubuan ito aton mga utod ng mga drivers no kay ang iba na sila gapainit-init bubuan. So baka tala di kita tay. Good morning tay, Bombo Grace ni. Kumusta? Ano pangalan ta tay? Lang,
Nahuya sa tatay. Sige tayo. Nahuya sa? Nahuya sa tatay. No, katatabi sa iban, no? Oo. So, I'm sure mawaan. Arin na sila pag-edsa mo. Oo. Good morning, sir. Si Bombo Grace. Di pangalan, sir? Si Sir Godofredo. Oo, mawaan. Di ka lang ganun nakitaon. Si Sir Godofredo. Ano ka ni sir, driver? Hindi. Ano man? Mabiyagan pa Cebu. Biyahe ka? Oo. Ano biyahe mo? Hindi. Ubra kami Cebu. Sobra ka mo. Oo. Oo. So, subong ginaselebrar ta ang EDSA, no? Con People Power Revolution. Pila ng edad mo, tay? 40. Dati, kabot ka na, no? Oo. Katapos tayo size, no? Nga aniversaryo. So, bata pa galing mo bukas, tatay, 40. So, suno sa imo nga ihibalo. Ano na sabi ang EDSA People Power Revolution? Okay lang. So, 4 years old pala to si Sir Abby, no? Pero, ang ina nga revolution tay, mga Pilipino nagtipon na sa kay, ano bala? Under bala kay Marcos nga pagpamuno, no? Para mapahalin sa pwesto. No? Kabati kasi na. Okay. Oo. So, madinalago ng mga Pilipino, anong imo sining mahambal sa ginhimo sa mga Pilipino way back sa 1986? Okay man. Okay, ma. Ano, feel mo gito ang demokrasy? Oo. Ang demokrasya ta? Nga naagom ta na feel mo? Oo. Batyagan mo man? Okay. Okay man. Paano mo batyagan? Kito ka, ano mo lang. Taway mo lang. O si, ano pa nga taga, sir? Godofredo. O Sir Godofredo, pamuan. So ka, okay, malang ko siya. So mangita na di pamuan sang nakaabot, gid bala, o kung ara, gid to, no? Na nakabati sa mga balita. Pamuan. Amo naman mga regarding sa- biyahero, gali, no? I mean, gahulat sila. Ano oras ang trip? Subungaga? Bombo Grace? Gasugod na mambuan ang pagbiyahe, pero ang iban diri wala ta kay wala pa pasahero, no? Alas 4. Mga alas 4 nag-aabot ang series, no? O mga alas 5. Hindi, isa alas 5. Alas 6 lang, isa alas 5. Okay. So mambuan mga alas 5, alas 6 damo nagagyaga abot mga pasahero alin sa norte nga bahin sa probinsya. Kung mga kadto na di sa pila di ka mga kauturan. Salamat kid kay sa mga may ulo-edad na bala bumbuan, no? Okay, para maintindihan, no? History ni daan. Ay lang yun bumbuan. Damo Alas naman tayo, tao ang terminal Subungaga, no? Yung Bombo aga Grace? tay. Gani. Ari si tatay sa jeepney driver. Oh, magauna na siya goan gani imo nga ruta. Okay? Bata, bumbuan iyang nga ruta. Okay, bumbuan. Ano pa nga tatay si Bombo Grace ni? Si Raul Mama. Raul ano? Tenorio. Tenorio. Raul Tenorio. Pila nang imo edad tay? 7. 47? 47. Pero bati kasi may isang ginatawag nga EDSA People Power Revolution. Medyo ka bati man eh. Oo. Sa imo, ano ni, pila ka na ni sa amo ni nga tuig gani, 1986 to mo. Subong aniversaryo. Namambal tatay. Dahil hindi ko pala nakakuanan gid mayo muna. Oo. Ananda no batian gid na ano wow. Under na siya sa kay Marcos ang una wala tay. Former President Marcos no nga nanging diktador siya sa sa Pilipinas. Kag ang mga Pilipino nagtipon-tipon no tipon sa ilang pwersa para nga pahalin sa. So anong imo sa ining mahambal kaya mo nang ginimo sa mga Pilipino? Ate ko na kung mayo man ang obra sa mga Pilipino kay daw sa pamati ko daw pigado man tong pagpalakad ni Marcos. Tiyan mo na eh. Sa imo mga ginikanan tay sang nanumduman mo pa. Anong ang ila sining nabatsyagan no kay ari man sa Negros. Taga Negros kay tay no? Oo, nabatian mo ng mga balita ano regarding sa amo ni no ang sa People Power Revolution. Anong mamba nila tay sa imo? Bata ka pa to mo? Yung kuwali ng ano nga pigado gaya ang pagpalakad ni Marcos. Mabudlay gen. Bisan nga Kay kita ko man sa unang pangabudlay grabe kita sa una. Sang si Marcos pang gapong ko. Isa biyan na amon sa una kakaon na kami balinghoy kag mais mo sang sila.
Oo, sa mo na nga time. Oo. Gamay pa ko na mo, nanggo pa na. Nag-declare daan martial law? Oo. Ikabudlay ka di kay ang tao sa muna, hindi man ka pagusto, hindi man ka kuan. Kuan kay limit ang lakas ng tao. Sabi ng mga drivers, ano karon ma-intra ka mo karon sa pag-commemorar? Depende na karon ma'am kay depende na karon si question karon. So subong na batsyagan mo man nga may demokrasya kita. Tapos abisang pagmumuno ni Marcos, may demokrasya kita. Mayara. O napaginhawa na. Oo, kaguro ginawa na. Okay. Sige tay. Mamuan. Grace? Yes, mamuan. Sige, damo na mga kwano, damo na tawo sa ni gani sa may northbound terminal, no, sa Subong. Mamuan. Ang ulan, no, naghulaw na. Kaya basa galing ang simento. Nakita mo gid ang Danao Bumuan. So, sa iban nga mga lugar dito sa Bacolod, medyo baha-baha naman guro gamay, no. So, nabatian ta Bumuan, no, ang atong sining utod, no, diri. Isa ka jeepney driver nga naghatag man sang iya komento Bumuan. 47 anyos si tatay, no, kag na batsyagan niya man, no, sang bataon pa siya. Kag ang iya sa mga ginikanan nga nakabudlay sang pag-iho, no? Kag ang kabuhi or ang ila sini nga pagpangabuhi pigado sa during that time nga nag-declare martial law Bumuan. Okay, sige. Dugang mo mga balita, Bombo Grace, balikan ko lang ikaw. Yes, Bumuan. Live dito sa northbound Ceres Terminal. Ini si Bombo Grace din na ba ito nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Gracelyn Lobaton sa unang hugnat sa balita gidulong sa aton subong yang agadri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Mga iba naton yung mga kauturan timera ban recollection, iba niya tido ay malang recollection again sa EDSA People Power Revolution, pero there are those gid nga especially no mga utod naton nga mayara sa mga naging biktima, human rights violation. Again, no, bangod sa EDSA People Power Revolution. Diskusyonan naton inidugang sa aton yung mga kabombo kay mapos kita for a while. Pagbalik sa aton palatuntunan, ining mainit nga ginatutukan sa karon ang invasion sang Russia sa Ukraine nga nagbilin sang dinosena na pila na ka mga nagkalamatay soldado sa bahin iya sang Ukrainian, inosente nga mga civilian, amo gining hindi kita konforme sa ginhimo sang Russia nga ini, no? Kag iban pa, no, diskusyonan naton kung makapag-iangot kita, no, tinguhaan tagid, no, kay hindi man mautod naton yung mga OFWs ginakulbaan naman, no, sa aton nga Bombo correspondent direkta iya mga kabiran sa Ukraine kag subong man, no, magapag-iangot man kita sa United Kingdom, as na United Kingdom nagpapanaog na sang sanctions sa Ukraine. Sa aton lang nga pagpanambalik. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon
pantuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pantuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuktanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Color. Number 1! Basta Radio Bombo! Okay, sige, balik na sa ato nga panatuntunan drigit lamang sa Bombo Report sa first edition. Diskusyonan naton dugang iya mga kabiran, no? Ining nagakalanabo sa karon sa Ukraine crisis. Kung sa rin, makaluluoy gid ang mga nagadugo ang tagipusoon tabla. Makitaan ang explosion, no? Mga utod naton, mga OFW nga nagapangayo sang prayers because nga yara sila dito sa Ukraine. Halalin sila, especially sa capital city nga Kiev, kay amuning ginabomba sa karon. No? Tisubong niya, again, balik rin nato, hindi kita konforme sa ginahimo sang sang Russia. Imagine gin-invade nila. Mayara sila sang pagpamomba ang ginahimo. Subong sa Ukraine, sino ang apektado? Mga pumuluyo. May mga nagkalamatay sa ato niya nga mga kauturan. May mga reaksyon ang iban man nga mga dalagko nga mga kapungsuran, especially ang nagabulig sa Ukraine. We have America, we have United Kingdom. May mga sanctions nga napabanaog sa Russia. Di sinong apektado sini? Hindi lang man ang Ukraine, but at the same time, ang Russia mag-backdown na ekonomiya. Kung damo iya sanctions nga, ginapanaog sa inyo, sino pa gina maapektuhan?
Mangin sa aton labot ang epekto sina ang presyo sang gasolina sus sa pagkataas. No? Ti ano na lang na matabo sa aton man. Again, chikeron naton ang aton iya nga bombo correspondent iya mga kabilang direkta iya sa United Kingdom si Ramili Sugon kag subong man no dugay-dugay kun makapakiangot kita kay Ma'am Joy Fernandez Tolentino kay actually may mga ginapasa sa diri nga mga mensahe sa aton no subong may mga deaths, may mga fighter planes or warplanes sila nga makit-an, may mga pagpangatake sa mga helicopters, may mga sobra 30 ka mga tangke nga na-capture sa Russian forces. Grabe, kung ano-ano na lang. Butang balon sini iya mga kabinando ka. Ano na gidya kadelikado na gidya katama sang sitwasyon. Chekero naton sa piyak nga linya ang aton nga bombo correspondent direkta sa United Kingdom, si Ramili Sugon. Sir, maayong aga. Maayong gabi dira sa imo sa UK. Yes, maayong aga bomboan kag sa aton mga tagpalamati. Aton sining updates sa ginakondenar o kung ginatawag international condemnation batok sa Russia sa unprovoked. Kinasilang nila nga unprovoked kag completely unjustified nga pagpang-atake sini sa Ukraine. Sa latest report bumbuan nga aton nga nabaton base sa ginpahayag sa ila sini nga health minister sa Ukraine nagalapot na subong sa 57 ka mga tawo ang nagkalamatay sa first day sang sini nga conflict, samtang nagalapot naman sa 169 ka mga wounded o kung mga na matawag naton nga naigo sa sining pagpambomba-bombuan. Sa aton sining nga nakuha nga report ang mga tangki kaga ginatawag nga puwersa sa Russia ang yara na malapit na sa sentro sang Ukraine, mga 60 miles north sang Kiev. Sa mga latest nga mga damages according sa report nga aton nga nakuha bombuan base sa American intelligence, ang Russia sa subong ang nagagamit sa ginatawag nga medium range sa ballistic missiles, ang ikaduha ang cruise missiles kag ang surface to air missiles. Ang ila sini nga ginatarget amo ang military sites, ang ginatawag nga including ini sa mga barracks, warehouse and airfields in order to knock out sa Ukraine military command structures. So far, bombuan sa mga naguba nga mga matawag naton nga military arsenal o kon hardware sa Ukraine base sa pagpangatake subong sa Russia, nagalapot na ini sa 74 ka mga Ukrainian military grounds facilities ang ila sini nga naguba, 11 ka mga airfields, 3 ka command post, kag 18 ka mga radar station controlling sa Kyiv sa paggamit sini sa ginatawag nga mga anti-tanks nila, no. So ina ang mga naguba matapos nga nag-umpisa ini sila sa pagpang-atake alas 3 kainas sa kagahon diri sa UK o kung mga ginatawag namo diri nga 3 AM Greenwich time. Sa ini nga mga pagpang-atake naghalin ini kung magbase ikaw sa south, nagumpisa ini sa annex sa Crimea nga kung sidiin nagsulod ini sila sa may south towards the city of Kherson, nga kung sa din ginuumpisahan nila dito ang pakig-away sa may Mariupol kag sa Odessa, nga kung sa diin diri nakapasi ang ginatawag nga naval base sang Ukraine. Kung magkadto ikaw sa north, dira ang Belarusian nga forces na nagabulig sa Russia, nga kung sa diin dira sila nag-umpisa man sa pag-advance ang ila pwersa sa Russia. Kag sa east o kung sa eastern naga-advance ang pwersa sa Russia towards sa Belgorod, nga kung sa diin grabe man ang inaway dito bumbuan. So ang
latest nila nga mga report man sa bahin sa nga Ukraine nga militar nagapakita nga natigayo nila nga ma-shutdown o kung maigo ang 5 ka mga eroplano hangaway sang Russia kat 1 ka helicopter bombuhan. So ina ang latest nga aton nga nakuha sa mga padayon nga enkwentro dito subong sa Russia. So with regards sa mga sanction nga ginpahayag sini nga hapon, alas 5 sang hapon sa pag-attend ni Prime Minister Boris Johnson sa House of Commons dire sa UK, ginpahayag niya nga the largest and most severe package of economic sanction that Russia has ever seen. So ini nagalaki pa bombuan sa nga mga bangko nga maga-exclude o kung hindi ini sila makapatigayon sa financial system kaga mga oligarchs diri sa UK nga kung saan iga frozen ang ila sini nga mga assets sa base sa amon sini nga Primero Ministro bombuan. So ini ang mga masunod nga mga ginpahayag nga sanctions ang amon sini nga Prime Minister. Una, Russia's national airlines. Ini pangalanan nga Aeroflot nga will be banned from landing in UK. Ikaduha, he also confirmed that sanction would be applied to Belarus. Amo inang kungsod nga nakabulog subong sa Russia for its role in the assault of Ukraine. Ang ikatatlo, amo ang all major Russian banks will have their assets frozen and be excluded from UK financial system. Ini magauntat sa ila sini nga accessing sang sterling o pounds and clearing payments through UK nga nagalakip ini sa pinakadako nga bangko sang Russia ang ginatawag nga VTB banks. Ang ikaapat, magapatikay ni sila sa legislation nga o kung magapasar sang lahi will stop major Russian companies and the state from rising financial and borrowing money from UK markets. So ang ikalima bombuan, asset freeze will be placed on 100 isa kagatos ka mga new individuals bago ini nga mga personalidad or businesses kay madumduman sa nagligad nga adlaw 5 ka mga bangko kag 3 ka mga bilyonaryo ang gipapanaugan sang sanction. Ini ginatawag nga sa iya sini nga ginatawag nga series of sanction. So ang ikaanang bubuan amo ini nga there will be a suspension of deal use export licenses to cover components which can be used for military purposes. So ini nga mga naga-apply ini sa mga gina-import sang Russia nga mga machine nga ginatakod nila no sa ila sini nga military, like example sa ila sini nga eroplano hangaway. Then ikapito ini within days the UK will stop export of high-tech items and oil refinery equipments. Then ikawalo, they will limit the deposit of Russian mga Russian nga mga business nga in UK banks accounts kaga madamo kaya bombuano nga ang isa diri nga gina pressure ang amon sini nga Prime Minister sa amon sini nga mga impes diri amo ning ginatawag nga SWIFT International Payment System amo gini dapat nga para hindi makatransact ang Russia sa bilog nga kalibutan sa pila ka mga linibo nga bangko kung matabo ina bomboan. So butang balon sini nagapakita no Sir Amil nga ang ginhimo sang Russia no ang ningin mando ni Russian President Vladimir Putin hindi lang yan nakaapekto sa Ukraine, pero pati sa ila, sa Russia, sa mga pumuloy, kaya makon mo, ang UK nagasanksyon sa ila, ang Amerika nagasanksyon sa ila, Sir Ramil? Yes, siling nila gani, bit by bit, kagasubong man, they
day by day kag weeks by weeks nga iguon ang Russia sa sining mga sanction, hindi man na overnight nga maka-epekto ini, pero in the long run maga-cripple ini sa Russia bumbuan. Yes. Maluan mo ang ruble subong ang kwarta sa nga Russia sa latest nga report sining adlaw amo ang pinakaluwis nila nga value nga naangkon subong bumbuan. Kay whatever it is, kung ano man gid yang rason, amo ning hindi maintindihan hindi maintindihan ang nangintikang ni Russian President Vladimir Putin, Sir Ramil, because no ba nang iya nga pinakrason, pero the mere fact, sila ang aggressor, sila yung nag-invade, sila yung una nagpamumba sa Ukraine, Sir Ramil? Yes, amo na gani nga mabudlay mapatihan in the eyes of the whole world ang mga ginapangbuyan nga statement ni President Vladimir Putin nga kung sa din una niya ginpahayag sa nagkapatigayon sa nga military exercise sila sa palibot sang Ukraine, sa may Belarus kag sa pila ka portion sila nga nagatingob base sa report nga nagalapot sa 200,000 nga isa lang ka military exercises ang ilang ginapatigayon nga dapat nagtapos ini o kung natapos ini sa nagligad ka Domingo, then after nag-amat-amat sila sulod sa mga duha ka mga conflict nga state ang ini nga Donetsk kag sa Luhansk nga ginpahayag nila bilang peacekeeping forces sang Russia. Lies after lies ang ginapahayag ni Putin din subong o kahapon alas 3 ang kagahon diri sa amon na to nagahiwat sa isang ginatawag nga full scale military invasion bubuan. So mudlay nga i-convince ang bilog nga kalibutan nga hindi siya aggressor, kaga justify ang iya sini nga pagpangatake bubuan. This time ang pagtanaw sa bilog nga kalibutan, aggressor gid siya. So hindi mo mabasol, just like UK, just like America, kung amuni nga mga sanctions ang impose sa ila. Pero kapalogi kita Sir Ramil nga eventually ang bilog nga kalibutan ang maapektuhan sini. Ang number one dira ang presyo sang gasolina kay kita kapin pa diri sa aton sa Pilipinas, we are very dependent. No, kung ano ang dikta sa world market, pagsaka sang presyo sang gas sa world market, saka man diri sa aton, Sir Ramil? Yes, amo ina ginatawag nga bumbuan nga domino effect kaya bisan diri sa UK subong nagkalapot na sa gin-report ko sa una daw 1 pounds 50 pence lang ato, subong nagalapot na sa 1 pounds and 52 kag nakasaka bumbuan. Ini ang pinaka grabing oil price hike since nag-abot ako diri sa UK since 2001. Ini ang pinaka grabing pagtimpuo nga kung sa piso ini nagalapot na ini subong sa mga 110 to 120 pesos per liter taga litro. So imagine bala kung dira ina sa Pilipinas bumbuan. Gani man tidri sa amon presyo subong diblaga pang hakroy ng tanan kay makon mo nag 66 points 80 centavos, 66 pesos ang gas, no? Diesel nubo-nubo siya pero tamaan na nakataas ti kung magsige ning ilinaway sa Ramil sang Ukraine kag sang Russia basi kung magpareho sa inyo maglabot sa 1 kagatos ka pesos na ring presyo sang gasolina mano na lang kami dis Pilipinas man. Yes, amo na gani ginahambal sa amon Prime Minister nga ginahimo nila tanan nga pamaagi agod nga ma-maintain ini kung magsaka gid man hindi gid man magsaka sang tuma no. Pero actually dire sa UK wala gid man kami kasalig tudo sa Russia sa supply sang gas kag oil kay mga 5% lang sa kabilogan namon ang amon ga kuha sa ila. Ang dako nga epekto dinhi sa main Europe katulad sa Germany nga dako gid nga supply ang ila pangayo o kun nga ginakuha sa Russia. So magdugang sila bubuan sa UK nga tikang ang amon sining Transport Secretary nga si Transport Secretary nga si Grant Shapps ang nagpahayag nga likawan ang nasambit nga tensyon nga lugar sa Ukraine, Russia kag sa Belarus sa mga passenger airlines kay
basi masalan kag maigo ini sila bubuan. So ginpaandam ini kag kagdungan sini ang pila ka airline subong ang hindi na magbiyahe sa Ukraine, in and out sa Ukraine. Sa subong man nagpahayag dire bubuan ang EU ako na European Union Aviation Safety Agency sa ila sini nga warning sa air operators of high risk to civilian aircraft bubuan nga over Ukraine nga nagapahayag reminding air operators that this is now an active conflict zone. There is a risk of both international targeting and misidentification of civil aircraft. So bilang precautionary measures bumbuan, yan payag sining dapat nga i-avoid nila ang ina nga area nga airspace within 100 nautical miles of Belarus, Russian and Ukraine border bumbuan. Okay. So, grabe, no? Ang ato na lang giniya mahimo sa Ramil is pagpangamuyo, especially sa mga kauturan ta sa Ukraine. Damo-damo ang mga OFWs ngayara sa Ukraine. Actually, from time to time, nagapakig-angot kita to sa ila, si Ramil, and kamudira sa United Kingdom, kabalo man kita na nga ang UK is really willing to help Ukraine as much as Amerika, gusto man sang Amerika. O galing, hindi, abal mo na ganin si Ramil, hindi pa kabahin sang NATO ang Ukraine. Rason nga, very limited man ang help nga mahatag, no, si Ramil? Yes, hindi gid ka sulod ang NATO kag allied forces na magbulag sa Ukraine sa mga area sa sulod mismo sang Ukraine bakod sa mga agreement nila nga kung hindi ikaw nabilong sa ila sining allied forces o kung nabilong sa NATO daw wala ikaw sang rason nga mag-intra sa inaway mismo sa sina nga area. That's why nga gidispat sa nga Amerika, UK, kaga membro sa NATO, ang ila sining nga hangaway sa border sa mga lugar nga sakop sang NATO bumbuan. Okay, sige. Anyway, salamat gid sa mga impormasyon nga ginhatag mo sa amon sa Bombo Radio. Ang atong nga Bombo International Correspondent si Ramil Isugon, direkta sa United Kingdom. Thank you so much, sir. Yes, nagikan dito sa England, United Kingdom, ini si Bombo Correspondent Ramil Isugon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Salamat gid sa ato niya nga Bombo International Correspondent direkta sa United Kingdom. Amuni ang reaksyon sa iban nga mga kapungsuran outside Ukraine, outside Russia, no mga sanctions nga ginapapanaog. Good morning, Bomboan. Almost the same sanctions sa UK. Add ko lang ang mga Canadian citizens, hindi pwede ka-invest any Russian market, kag ang Russia, hindi pwede ka-gamit Canadian airspace, no? From Sir Ferdinand Galila, ang aton nga Bombo Correspondent direkta Canada. So, see? No? Ang mga kapungsuran outside Ukraine, outside Russia, gapapanaog sanctions. Kay again, very unjustifiable, very unreasonable, unprovoked ni kasahi sang agresyon ng ginahimo sang Russia sa Ukraine. Whatever it is, kung ano na anong sa paminsaron ni Russian President Vladimir Putin man. I mean, di ba? Di gambal lang siya nga. Nabisto siya eh. Gambal siya nga military exercises lang siya. Amo ni amo to. Pa-withdraw niya lang tong mga Russian to sa dito iya sa pahalin sa ano ni gani pagtawag sa Ukraine. Di ginambal siya. Diba si Magira gini why gid nagsala. Nag-ano gid siya. Nagpamumba gid siya yung mga missile attack na. Invasion na ning ginahimo niya. Presence ang Russian soldiers dito. Forces. Di sinong maapektado sini? Pero ni may sanctions sa ginapapanaog, mabasol mong iban nga mga kapungsuran? No? Kay ang gyera, kung gapati kita ya sa gyapon sina nga, kung maayo ka nga leader,
Maski ano pa ng pride mo dira, ego mo kung ano nga hindi ka gusto kay because mahalin sa imong Ukraine, nagpaandam ka na, gusto nila yung magpasakop sa NATO, hindi ka mo gusto, kaya alin sang una, upod nyo ang Ukraine. Umbaga, pareho lang na Bombo Anthony, hindi na ko sa imo, piliton mo gid ko. Di magwa ko, bombahon mo kuya. Diyan mo na. No? Unjustifiable kag unreasonable. Because una bes, gadugong tagipusoon ta may balawang ta mga OFWs na to dito sa Ukraine ug kasinala-sala. Kahapon, we had an interview sa kay Ma'am Joy Fernandez Tolentino. Actually, ginatry ta siya makontak pero because man sa ila sitwasyon dito, galupok mo ga interview siya sa bumbuanay. So, to bumbuan ga linokpanay na diyo ga ano nako ga impake nako. Siyempre makabati kalupok amo na mayo lang ginsugat siya sang employer niya kay nagpromise ang employer niya whatever happens sugaton siya makadto sila sa safe nga lugar. Pero siyempre tanda man ng mga employers nila kay ang mga kabataan nila, di ba sa interview naton to kay Ma'am Joy Fernandez Tolentino, ang ilang mga kabataan ginuna gin safe keep na nila dayon. Nagkadto na to sila sa border lapit sa Poland to. Gin safety nila ilang mga kabataan. Kay bala na sila yung mga tigulang which is mayo gid nga move pero nakita naton sa pila ka mga pictures, pila ka mga videos, may mga kabataan pa. Kapon may mga gina-share kagabi si Ma'am Joy sa aton nga mga pictures, patugong sila gas station, kadto na sila, out of town na sila. Naghalin sila sa Kiev. Amo ni ang capital city sang Ukraine. Kay didto ang mga pagpamomba. No? Dito ang mga pagpumomba, to sila alalyak sila. Imagine kung anong epekto sini. Mga soldado, ginatos. O rather, hindi man, hopefully, hindi maglabot ginatos. Kaya sa report, pinaka-latest to kahapon is 40 ka mga Ukrainian soldiers. May mga pulo ka mga sibilyan, nga mga nagkaulamid. Di-deserve ni sa mga sibilyan. I mean, no? That's why nga hindi kung amuning reaksyon sa bugos nga kalibutan sa kay Putin, hindi niya mabasol. Again, whatever it is, ang imo ang iyabing nga rason, no? Akig siya, ginaintrahan sang Amerika, but justifiable nga girahon mo? I mean, mamumba ka to sa Ukraine? Di sino nga apektado, pareho ni subong. Again, hindi lang ang mga Ukrainian. Damo to mga OFWs, kita ang mautog yung mga Filipinos. Subong man, sabahin sang Russia. Why na sang pungsod nga mag-allow sa ilang nga mag-invest? I-freeze na kung ano dra sa asset sa market? Hindi na makatransact businesses? I-cripple gid ang Russia. To sino maapektuhan sa pag-cripple sang Russia? Pwede na si Ma'am Joy? Pwede kita? Maski dasig lang, Bombo Anthony, ara na? Nag-message na siya. Ara na siya, Bombo Anthony. Try ta lang. No? Kaya in another call siya kayo na eh. Sige. Ara na siya. Gusto talang gidya mahibaluan ang pinaka-latest nga sitwasyon. Kay ara na sila, si Ma'am Joy Fernandez Tolentino, aton nga Bombo correspondent direkta sa Ukraine. Ara sila sa capital city sang Kiev. Dira na siya. Ano ni siya? Why ni siya gaupod sa iyang employer? Pero sang sininga tiyempo, kay ang ilang agreement is, kung ano manggid kung magkinagamo, sugaton siya sa iya employer, syempre nag-upod siya sa iya employer. No? Damo ni makaluluoy man ang mga utod nato. Narin sa piyak na linya, Ma'am Joy Fernandez Tolentino. Ma'am Joy, kamusta ka mo dira subong? Mayong aga, mayong gabi dira sa inyo sa Ukraine. Mayong aga, ma'am. Mayong aga, ma'am Ann. Yes. Ano oras dira subong, Ma'am Joy? Mga 11:30 na. Kaya hindi ako masyado makahambal. Kaya ang amo ko para sa pihak nga ano gani nga kwarto bation. Okay, sige ma'am. Okay lang. Ma'am Joy, i-off ko lang ma'am ang ang ano kay video. Switch off kami sang switch off kami sang light. Okay, good. Okay, good. Understandable, Ma'am Joy, no? Ipakita ta lang picture niya, Bombo Anthony. Pero Ma'am Joy, kamusta ka mo dira subong? Di ba kahapon nag-message ka sa akon nga pagwa na ka mo, nag-impake ka na, interview namon sa imos bombohanay sa udto, nag-impake ka na, sugat ka na sa imong amo.
nagwa ka muna sa Kiev, amuning capital city, kung sa din amuning ginbomba, di na ka mo subong, Ma'am Joy? Ari na ako sa may parang village na siya. Village? Okay. Kaya hindi kami makahalin diri, hindi kami balan, hindi kami makakadto sa location nga dapat naman kadtuan. Okay. Kay grabe ang traffic, bumper to bumper. Grabe. So dapat kagaina sugaton kami sang sang isa ka nga pakadto dito kay mas safe dito kay may tawag doon sa idalom. May basement. So pwede kami dito. Okay. So ang natabo kay grabe ang traffic. Nag-change ang location namon. Okay. Okay. So now, ang way is diri na kami sa may parang village na siya. Okay. Pero out of the city na talaga. Out of the city. Out of the city na siya. Yes. Okay. So, ano ni siya? Anong gintiniran nyo nga ni ma'am? Is it hotel or something nga pwede nyo lang matulugan? Balay ni siya. Landed nga mga balay. Diri makita mo puro puro mga dagkuan nga balay. Okay. Parehas sa aton baga itong mga subdivision. Okay, okay. So, sinong ka panag-iyasin na sang ginatiniran nyo, ma'am? Utod sang amo ko. Nga babae. Kaya wala sila diri kay nagbakasyon sila sa out of the country sila. So kami ang nagsulod diri. Okay. Pero safe, ma'am. Wala ka sa may batian nga linupok. Mabatian mo sa ibabaw mga helicopter. Mabatian mo lang ang mga helicopter, mabatian mo lang. Pero ang linupok medyo layo-layo na, likewise kagaina. Oo. Dito sa apartment, nagayanigid ang balay pag linupok. Kung dito ya sa Kiev, gatay-og gidya. Gatay-og. Gatay-og kani kagaina. Sorry pag interview parang hindi ko masyado ginervyos na ako eh. May ko kabalo ko na nang ginapanghambal ko. Kay nagatay-og na siya. Tapos anatabo sa to, ma'am, ginsugat ka sang imo employer. Oo, dito sa may kumbaga sagwa masyado. Kaya di na makasulod ang ginsugat ako kag dala sa ilang balay. Kaya dira kami anay ma-stay. Kaya ba naman mga gabi kami mahalin. Okay. Galing gin-news na naman nga ang Christiatic is diyan gid mismo sa likod lang sa building. Amo na naman kuno na pa sa bugo nila. So nagplana naman kami na maghalin agad-agad. Okay. Di ba ma'am, amo ning ginhambal mo sa amon prior worst case scenario o kwaon ka sang imo employer dalon ka. So now ara ka mo sa isa ka village, why naman sang linupok outside na sang city pero may makitaan ka mga helicopter. Ano ang pinaka-latest? Ang news sa inyo dira ma'am, aktibo pa man? I mean bukas amo sina. Oo, makita mo man mabatian mo man gyapon ang kay updated ang amo ko sa bago lang sila nakatapos tanaw sang news. Amo na nga hindi ako masyado makaistorya kay nagapahuway na sila. Anong advice? Anong advice ng Ukrainian government sa inyo? Kagaina bala ng advice is maghalin na sa city banda. Okay. Pero nag-change na naman siguro kagaina, nagliwat na naman ang nga hindi ka mo maghalin inyo nga balay kay mas delikado ang pagwa. Delikado gani ang gwa mo. Kay balan mo maipit ka sa traffic. Kasi ang pag makita nila sang Russia nga grabe ang salakyan basi mo naman pag inang bombahon. So ang advice it's better na lang nga magtinir sa balay ninyo. Yes, that's sang good. sa magwa. That's true. Oo, insakto na, no? So, at least ang amo mo naga-follow, wala balaga panic masunod sa instruction, Ma'am Joy? Oo, kagaina galing kay amo lang naghalin na kami kay balan mo. Di syempre dira na banda sa amon alangan magstay pa kami diyan. Ang option is another way kami. Mga naagyan namon kagaina parang mga kumbaga do sa aton bala sa mga
mga madalan-dalan nga mga kipot nang wala masyado tawo, pero ang expect kagay na nga damo wala sang salakyan masyado, pero Damo-damo. So meaning Ma'am Joy, ang tendency sa mga tao subong magwa gidya sa Kiev, malagyo gidya. Oo. Oo. Tapos ang mga gasolinahan kagaina makita mo ano siya, grabe ang Damo ka pila. patughong. Nagsaka presyo sang gasolina, ma'am? Grabe. Gindoble Grabe ang like paanong pagsaka? Hindi ko masyado makita, masyado kagay na basta grabe ang Saka. ang tao kagay na hindi mo man kung mataas kag nubo, basta ara na wala na sila sa choice. Automatic bakal na lang sila. Gani. Grabe, ma'am, no? Ahay. Ang amo nang ginapangamuyo. Kamusta mga iba upod mo mga FWs kakunta kanay pa kamo ang ginapangamuyo namon diri sa Pilipinas? Maproteksyonan kamo amo sina hindi malamita sining pagpumomba nila. Ara man nagka-connection magyapon kami ari kami di sa may Filipino community namon. Kami may nag-report sa amon nga kun pila nagkalamasamaran. Ginpasa ko da sa imo. May nagatanaw sa TV kag ga-translate sila. Amon na tapos ipasa di sa amon. Tapos ang iban inistorya ang ari pa kami di sa city, ari pa kami upod sang amon namon, buwas pa sila mahalin. Kay delikado kagaina, ang iban buwas pa mahalin. Pero ang mga 35 ata ka mga Pilipino, mga upod ko man, nakahalin na sila. Kagaina mga alas 4:45 siguro. Nakahalin na sila, pero ang hambal nila, ipit pa sila eh. Oo, grabe. Pagong ang bus nga kinsakyan nila. Puno sila mga Pilipino. Ahay. May nag-upod ng iban nga Ukrainian. Ang aton lang May dira. Ang aton lang dira, Ma'am Joy, why sang may mang bomba. I mean, sus kaluluoy gid, no? Amo na, ang ginapangamuyo namon nga wala lang. Delikado man sila. Kay balaan mo, 8 ka oras, 7 ka oras. Welcome and good morning, Bomboan. Okay, sige. Ma'am Joy, ari ng amon yung mga sister station. Anyway, salamat gid ha sa imo tiyempo. Halong kamo dira ha, halong gid dira sa Ukraine. Welcome and good morning, Bomboan. Sige. Bombo Lindsay, batian ko ikaw pero bago lang gid nagkasulilanon ako. Hello kita sa Bombo Radio. Bombo Lindsay. Welcome and good morning, Rojas. Okay. Good morning, Bombo Lindsay. Kag maayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon diri mga talupang mga balita sa syudad sang Rosa, bugos sa probinsya sang Capiz. Kaangot gani sining nagakahinabo sa karon dito nga kinagamo sa pungsod sang Ukraine kag sang Russia. Suno diri sa amon nga Bombo International Correspondent ang amon nga napakigangutan nga hindi naman sila makagwa sa ila gani nga ginatiniran sa karon, pero hilway pa man sila so far. Suno ini kay Ma'am Melissa Frias tumandog sa Capiz kag dito na gani sa may bahin sang Ukraine. Suno diri upod niya iya sa karon nga employer nga ara man sa safe nga lugar, pero ti ginakakugmat gid nila sa tion nga pasigabong bala sang bomba kay man makita niya gid ang mga pagpanghapoy sang bomba gani sa ila gani nga lugar. Kag amo na gani sa karon man ang ginakakulba man niya in kaso nga maglala pagid ang tensyon sa duha ka mga pungsod. Ipayag man diri ni Mr. Greg Aguilar nga kun sa puwersa lang mabasko gid ang Russia kag maperdi gid ang Ukraine. Kag hindi man malayo sunod diri kay Mr. Greg Aguilar direkta sa bibahin sang US nga maapektuhan gid ang aton diri nga pungsod Pilipinas sa tion nga maglala ini nga tensyon sa duha ka mga pungsod, especially sa aton ekonomiya kay manibaluan ta man nga ang Russia isa sa may pinakadako nga nagaproduce sang petrolyo produktong petrolyo kag may ara sang may ara bala sang epekto ini sa aton nga ekonomiya diri kon magalala gani ang ilang tensyon. Namo
mga pangamuyo sa aton diri mga kaupdanan, aton mga kauturan diri, especially sa religious sector nga mauntat na ining kinagamo sa duha ka mga pungsod. Sa pihak ka bahin, subong man nga adlaw, ginadumdum ang ika-36 nga anibersaryo sa People Power and sa Revolution. Kung sa diin suno diri kay Ma'am Cervales, Lilian Cervales, nga sa tion sa tong way back 1986. Nag-eskwela ini siya sa may bahin sa Metro Manila, kag nag-eskwela ni siya sa ginadumalahan sa Mapare kag Madre. Kag na-experiensyahan niya gid ining pagmarcha gani isang mga Filipino sa EDSA, kabaon sang EDSA, padulong sa Malacañang. Kag na ano niya man na experiensyahan niya man kung ano ang ginabatsyag sadto sa mga Filipino, kag sa tion sang naangko na gani ang demokrasya ti ang kalipay suno sa iya nga ilaman gani nga nabatsyag. Iyang nga mensahe nga tiiwat nga maghugpong ang Filipino, no, sa karon, especially sa karon gani nga nagakahinabo man sa aton nga pungsod Pilipinas. Kag sa dugang namon diri nga mga balita, inibalang nag-viral Bombo Radio Western Visayas nga lalaki nga naglumpat sa isa sa national sa isa sa makabig balang dumaan na or heritage diri sa amon sa Rojas City, ining fountain nga daw ay panit may nakapaligo, may nagatusmaw dira pero nagpaligo gid sa lumpat gid siya karagsaot sang paro G. Ay di sunod diri sa amon nga Rojas City government, ano pa nila sa karon, ginalantaw pa nila kung may salabton ining si Ryan Yan Reyes nga suno kay Reyes na perdi to siya dabi sa toss point ning pistawo bala ti pagperdi niya ay ang iyang dare sa iya magsaot siya dito sa fountain nga iya man gani nga gin sabat ang amo nga challenge. Ay ginatun-an kon maga pangatubang kay man may-ari kami diri nga anti-half naked ordinance diri sa Rojas City. Kagamo na sa karon gani ang desisyonan sa magkatapo namon sang city government. So far mo mga balita diri sa among syudad nga bugos nga probinsya, balik sa imo Bombo Lindsay. Maraming salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning Bacolod. Welcome gid kag maayong aga sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, bago lang gid natapos no pakipag-aangot namon kay Mama Joy Fernandez Tolentino, ang aton nga Bombo correspondent direkta dito sa may Ukraine. Tinagahutik-hutik lang to siya Bombo Lindsay, hindi man siya gani ka video call kay tigabi na gahutik lang siya because ang iyang employer upod ya no sa balay sa village sa ginatinira nila subong kay kahapon pa lang naggwa na sila sa Kiev nga amuning ginabomba subong sang Russia no ang capital city sang Ukraine. Ti grabe nga kakugmat kag kahadlok man sa ila gapagwa sila banya supposedly mga dalan nga sang una way ni ginakadtuan subong puno-puno sang traffic. Supposedly Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, may target gid sila nga lugar nga kadtuan kay didto ya sa lugar nga ila kadtuan nga panaguan may basement. So kunano man gid mga gera tido hindi sila madali-dali. Pero ang masubo kay tungod sa traffic, perti ka traffic, gina-advisean sila sang Ukrainian government nga kundiin sila subong magstay lang because ang possible bla nga pagpamomba nga himuon sang Russia amo nang makaladlok. That is why gatiner ni sila subong sa balay sang utod sang iya sini nga employer, no? So subong ba niya wala man kami linupo nga batian kay outside na kami sa city sang Kiev, pero amo na mga helicopters babaw tikitan mo gid pinakadto pa kari no. So amo ni ka ang ila sitwasyon ng iban nga mga Filipinos nagailulupod sila sa isa ka bus amo niya amo ning ginakangawaan nila kay mga exchange of messages sila kay ti basibla posible kasi sakay sa bus posible bla mga pagpamomba amo ni kasubo ang sitwasyon nila subong dito sa Ukraine. That is why man sa piyak nga bahin sa pagpahiangot man naton sa aton nga Bombo International Correspondent direkta naman iya sa kay sa United Kingdom sa kay Sir Ramili Sugon ti ang UK di ba nagpapanaog na sanction sa Russia no sa ila sini nga ginhimo kay ti ang tinutuyo sini nga i-cripple gid ang Russia tungod man sa unjustifiable, unreasonable, kag unprovoked nila nga ginahimo nga pagpamomba sa Ukraine.
Samtang sa piyak nga bahin, diri naman sa amon sa local, diri sa may syudad sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental. Una, ang Bacolod City Comelec Office, sa Banyati, sa Bersara, sa BBM kag Sara Duterte nga rally, iti syempre may na-violate gito nga protocol. Iti kami diri sa Bacolod, sa Comelec Bacolod, mapadala lamang kami sang amon iya nga observation sa regional office. Kaya di ba gina-oversee gini nila ang sitwasyon every time yung mga political rally or campaign rally. Kagambal niya, ang mga punong barangays diri gani sa may syudad sa Bacolod, mitingon ni sang Comelec Bacolod by March 1, agod nga agod nga iplastar bla nga dapat i-maintain tagid sa gihapon ang standard, ang minimum health protocol because ni sa ginapangatubang sa gihapon naton nga COVID-19 pandemic. Kay speaking nga daan sang Sara kag BBM to nga di ba nagparada sila Bombolinsi, may ara pag diyan naghaboy sa ila flyers mo. So do na offend mo ng vice gobernador na Mondria sa probinsya sa Negros Occidental sa ginhimo. Kado mo na gid ni bala Bombolinsi kay init no ang ginhimo sang pila naton, sang pila ka mga supporters sang sini iya nga mga kandidato. Kag subong man sa dugang namon nga balita ining mag-live-in partner no nga nasapuan patay sa dito sa may Sibulan no sa Negros Oriental. May previous nga kaso ang live-in partners nga ininggin salvage sitio Ata no Barangay San Antonio, Sibulan, Negros Oriental sa Pebrero 20 kag kahapon lang nakilala nga mga residente ni sila gali sang tinalikdan ng gid nga adlaw nakilala nga mga residente lang gid sila gali sang probinsya sa Negros Occidental. Ining mga biktima ginkilala kanday Jennifer Garzola, 27 anyos, residente sang Purok Tuway, Barangay Canmoros sa Banwa sang Binalbagan, kag Roby Batalya, 31 anyos, kag residente sang Hacienda Galera, Barangay Nanunga, Hinigaran, Negros Occidental no amo ning mga balita namon driya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa amon diriya nga mga nagapanguna nga balita ti ang Rajaman to nag-launch na ya Bombo Radio Western Visayas sa kabugusan nga sobra 160 missiles para ya sa ilang airstrikes. Ti kalabanan dari sa mga missiles ang mga short range ballistic missiles, pero ang total airstrikes ginalaki pa sang mix of medium range kag amo man sa cruise missiles. Di mga otoridad sa may western Ukrainian city sang Lviv nag-order naman dito sa may nasambit nga syudad nga lights out anay bilang kabahin man sang ilang preventative security measure nga mahimo dito ya sa may bahin sang Ukraine. Kita nani nga mga dalanon, mangina mga building, mga puloy-an mapanugyanan nga i-switch off lang anay ang ilatag sa mga suga. Kag ti ang diri man na pagkikangutan man naton si Ma'am Joy Tolentino diri sa may bahin sa Ukraine, Bombo Radio Western Visayas. Sila dito hindi man sila pwede kagwa kag ti ang otoridad dito nag-advise naman sa ila nga magpabili ng anay sa sulod sang ilang mga panimalaya kung wala magluwas lang kung may ara gid sang emerhensya. Ti hindi magnubo sa 50 natuya ka mga soldado kag kapina napulo ka mga sibilyan ang ginbawian sang kabuhi sa nagaluntad subong nga full-scale Russian invasion. Kag ti diri man sa pihak nga bahin bangod nga ti kahapon nga adlaw nagpadulong man diri ang tandem ni BBM kag ni Inday Sara diri sa amon sa may probinsya sa Iloilo kung sa diin isa kun tani nga pagahiwatan diri sang venue amoya sa may bahin sang Gimbala. O galing madamo diri ang nagtaas kilay bangod ging question sang kadamaan ang ining pagpatigayon sang ilang rally kun tani dira sa sulod sang Gimbala National High School. Di bangod sini, wala na dayon ang ilang campaign rally sa may bahin sang Gimbal sa Bailo. Nadayon niya sa may bahin sa Barotac Nuevo, Iloilo sa Tamasak Gym. Dariya nakit-an, puno-puno ang mga tao, ginabanta gani. Yara ya sa 20,000 ka mga tao ang nagtambong sa sining proclamation rally sang Unity. Kag sa subong man, Bombo Radio Western Visayas gina-commemorate man ang ika-36 nga anibersaryo sang EDSA People Power Revolution sa diin may ara dariya sang programa nga pagahiwaton diri sa may
Iloilo Provincial Capital. Diara sa among nga event si Anay Governor Arthur Defensor Sr. kag may mga testimonya nga igapakigbahin sa mga tao nga naka-eksperyensya sadto sa administrasyon ni Anay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Sr. Kag ginalauman man, gin-invite man diri ni Governor Defensor Jr. si Vice President Leni Robredo nga kung mahimo magkatambong man sa amo yang programa sang Iloilo Provincial Government. Kahit isa subong nga adlaw magapadulong man diri sa amon si Vice President Leni Robredo kaupod ang iyang running mate nga si Senator Kiko Pangilinan. Kagti sa subong sa nasiling ko na kahapon nagabot si BBM kagti wala man diri nasunod sa amon ang ining health protocols kagti kapin 20,000 gidiri ka mga tawo ang nagpadulong niya sa amon. Tilang tawon tayo na sa may bahin sa Commission on Elections bangod may araman sila nga ginpang-deploy ng mga election officers sa mga nagapatigayon sa ining mga grand rally, proclamation rally sa tagsa ka mga venues kun bala may ara sang nalapas nga protokol sa pagpatigayon sang amoya nga rally. Sige lang alang na gid ang akon nga tempo hindi ko na pagbalik sa inyo madamo gid nga salamat po. Salamat gid Bombo Radyo Western Visayas. No, why naman kita iya makabinan may nabilin nga tiyempo sa subong iyang aga. Buligan ta pangamuyo, especially no ang Ukraine, ang mga utod naton dito nga mga OFWs kay kabalugid kita kung anong sitwasyon dito, no. Worst ang sitwasyon nga it could affect sang bugos nga kalibutan, no. Te ano na lang matabo gambal ganing iban te very biblical, no. Iban gambal amo na ning second coming, no. Ara na sa Bible ang ginatawag bla gyera, famine, gutom. Sus. Ay, grabe. Sige, pangamuyuan ta na ha kay gapatigid kita sa gyapon sang power of prayers, di ba? Prayers, di ba? Pwede very powerful gid nga weapon. Why na kita makabi naman nabilin nga tiyempo. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Mary Divine Grace Cuello kag Bombo Salde for the second. Sa gihapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo